Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 4:34. Mayad gihapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki katag panamati sa tabok sa kadagatan Isla Sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa akot na malabutan sa ato sini broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation, Petsa 9. 16 na gidlang kadlaw ang nagahabil-habil. Kag magabot na ang adlaw Petsa sang Pasko. May nabiling pa kita nga bali 23 dias. So galawon ang bagong tuig sa 2023. Goodbye sa tuig 2022. Ang inyo siringa pala tuntunan Action Report After Edition, Biyernes ka presentation. Sa kinandang liwat naman naton nga mangin kaboylog, ang bilog naman ka puwersa sa aton news team. Sa liwat ka pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas, diri na ninyo una mabatian sa pagpangalagad sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Opda ba kita sa katon sining nga mga technical partner karon nga hapon, diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa tundua ka mga IT expert, Sir El Rey Dutilios, kag Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower, sa Barangay Tarok, Ciudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Ang ini nga pala tuntunan Action Report After Edition, katimbang ato sa Patrol, ngaliwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya, Tagbanwa sang Bacolod, bantayan naman naton kag himulsuhan ang liwat nga pagtakop sang Kapunanon, kag magasunod na kita sa Kasisidmon, puwerte ang galom, ulan sa Bacolod, kag pinakabahin sa aton probinsya. Mabulubog na nga panahon upod naton sa Patrol Aksyon Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto aksyon Ninyo Bugina. Magutok ang piranaton diri ka mga dalanon sa siyudad sang Bacolod. Labi na gid ang dalan, lakson bumper to bumper ang salakyan. Hinay-hinay lang sa aton nga mga motorista. Kung kaysa hindi tagid malikawan ang sag-iranay, okay lang na. Salakyan magkalabalda kagma kuritan, importante hindi lababalta kag makuritan ang aton lawas. Ang aton pasulit-sulit panugyan sa aton siring nga mga kaksyon sa paghalong sa pagmaneho sa La Carlota, Bao.
Duha gid ang yatap ang kasanay sa motor. Nakabunggo sa nagaparking at tracking nga may karga sang tubo. Duha ang patay, isang pirason. Yamak mo na. Siguro may kadasigon man ang dalagan sa motore. Last kati, ang report nga wala nila kuno mamululungan. Ang nagaparking at tracking sa igadalan. Ako niya ti mamululungan mo na kag hindi ka madisgrasya kung mahinay lang ang imo sinidalagan. Believe me. Maaksidente kagid man guro. Hindi kaya matamaan kag hindi ka mapataya. Pero ina ba lang kadalagan ka, motor pag nasakyan nyo, tatlo pa kamo, ay abaw. Ang motor gidisenyo lang para sa duwa, hindi para sa tatlo kag apat, ay puwerte. Sa may mga motor pa lang ito kasimple lang ang motor, na ang karga tag tatlo. Bana ang nagadala, asawa ang nagaangkas, ang nagabackride sa una, bata. Ito mabungguan nga, kundi ang una nga mabungguan, kitang bata. Ay puwerte. Kung isa may diya pa na, ang bata ginapatungaan sa nagkakasanay sa motor, dala ang driver. Ay puwerte. Yamak mo na nga halit. Ina, syado kadelikado nga sitwasyon. Sa tagduwa pa na kabata ang ginadala sa mag-asawa, gang kasanay sa motor ay abilidad, puwerte ang Pinoy. Budlay-budlay, kuha pa. Tricycle gani, puno na, kargahan pa yung atop mo, yabi di ka nakita ng abilidad, only in the Philippines. Ay, puwerte. Amo na nga halong kita sa pagmaneho sininggulan sang Disyembre. Action Radio Philippine Standard Time, alas 4:40, balik kita pagkatapos lang sa aton unang abats, importante nga mga pahibalo. Sa panahon ngayon, kaubay sigura. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulam ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila balaw tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya ga ano sa Ang inyo. permit siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi. Action Radio Philippines Standard Time alas 4:44 pabalik diri sa Malagad bantayan dugay-dugay ang report gikan sa ato sining mga patrolyo na triporas ang balita ka update gikan sa New Government Center dalon ni Action Art tayopon pagpanghawan sang spaghetti war sa palibot sa syudad nagakinahanglan pa sang malawi nga panahon suno kay Councilor Al Victor Espino may mga update kita kang pinakaulihing nga mga balita gikan naman sa Negros Occidental Provincial Police Office with Action Eden Aboso. Sa balita nasyonal, Kamara kakaso ng Presidente sa Pilipinas bilang Chairman of the Board sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund. Pilipinas nagbakal sang duwa ka mga helicopter sa pungsod Turkey. Sa piya kabahin Okta survey mahal nga presyo sa Balaklon kag manubo nga sweldo ginapamatukan or ginatutukan sang aton sini nga gobyerno. Ila ka mga updates sang balita nasyonal. Pag may time tagaan tara chimpo kag ligwa. Sa aton sini nga mga Facebook lovers, sa nagasunod sini nga palatuntunan, nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live, tagaan ta man na chimpo kag ligwa. Ang inyo nga mga panamyaw, diri sa inyo palatuntunan. Check ta na nga aton sini nga patrol with Action Cell Minardo. Let's try to check sa sitwasyon sa Bacolod. Naglabay kami din Action Cell kareksyon ninyo sa may dalang Action Bla. Ingampot kami dala sa may SSS Bao. Hasta dito sa Capitolagon, hindi magwanta ang traffic. Ay na kayo nagliso si Action ninyo di sa may LTO. Kundi nakaginhawa ta. Ay, puwerte. Provincial Capitol ba lang atong sili destinasyon kung traffic sa Action ay ragoy. Bumper to bumper. Habilidad, puwerte. Yari si Action Cell Minardo sa dugang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Action Cell, may hapon. Action na rin, mula nun may hapon. Yes. Mabugat gid ang trapiko natin. Sumungari kita sa mga dalan sa Burgos, Action na rin. Kaya ang malaman, ma-check namin din sa area naman kay diri sa Burgos, no? Kapadayon, diri ang construction man actioneric, no? Sa dalan. Diri sa may public market, digbala. So, tayo daw medyo naipit kami sa trapiko, diri bago lang gid, no? Kay heavy traffic na subong nga hapon. Kaya di ang isa diri ka dalang gani sa nasambi sa actioneric na hindi pagid malabyan. No? Kami ngalan na diri, ipakita ko karon nga close ini ang road kay under construction. Diri gid mismo sa may Bacolod City North Public Market sa actioneric. Kasi amo ni oras so nagasige gyapon, no? Tulo-tulo ang aton nga kalangitan na sini actioneric. Makamakita tani gani ang sa may Bacolod City North Public Market ni actioneric do katakom na, no? Diri sa may sagwa pa lang. Even though nga padayon pa sini ang ilang pag-renovate sini actioneric na public market diri no sa may Burgos pero makitaan ta nga daw nagtulotawhay man no kagati ang mga Nagigwa, no? Oo, do nagigwa gani actioneric no kag mga basura diri hindi mo nagida tanto bala nga makitaan sini no kay ginadepara naman ginilas ni no ilabi na gid ang mga nagabaligya kay permanent sila gina-advisean ila basura sila man mismo sini no magasunod sa panghimos diri may mga naka-in-charge man diri ng mga nag-obra sa syudad o kuno mga GO sini nga nagbantay sang public Mga kuwanaguro, puso guard na guro sa merkado? Oo, mga Postal Security Officer Action Eric. Tama ni Action Eric ang hamba po sa ginaw nga gina-construct subong no nga ano sini nga dalan. Ariyo kung makitaan ta kay gatalit pa. So diri going to ano lang gid siya Action Eric ang subong ang malabyan sini east nga direction no kunari di sa may right side no kung going ka na sa may Villamonte sini bala Action Eric. Okay. Isa lang gid one way lang ini. So kay ang
kapiya ka diri nga dalan 4 lanes nimo, so ang 3 lanes no gina kayo sinikag 1 lane lang ang maagyan subong kagati diri mayo na aksiyonary kay may baral diya no laing dito sa may San Sebastian mula kagapon nga manadagdag to nga senior citizen para butan diya nga road close sorry for the inconvenience kaya ongoing ang construction, so diri gin try tadi agyan no kay ang isa to kalay wala pa na semento ang diri ikadua no na semento na. So ang third lane yun, dagay amat-amat naman nila bakbak sini aksiyonary na para ano naman siya, ma-construct naman. Kaya ang diri yung lane aksiyonary nang sa may left side ko, hindi mo na parkingan. Hindi naman nabyan. Ang isagid ka lane, ang naakupar sini, na ginimo sang parkingan katahom na digali sang mga bloke diri balao kay dogin pang ang colors nigin change gani gray na lang aksiyonary no ang mga daw pader sini sang kada bloke aksiyonary no kagati may nakabutang may ara na nga nakabutang gid nga North Public Market Hilado entrance gid wala ka aksiyonary mo no, so magpasulod ka gid may nakabutang na nga Hilado entrance sini aksiyonary no kagati may ara iban nga mga close nga bloke sa mga hapon kag damo gid no sa mga salakyan nga nagapark diri sa may area sang Burgos no so mga bang kilo sang bugaso sari-sari na pinakanubo do 38 ang kilo sang bugas 50 ang pinaka mahal subong kag may ara pili to gali tabi ko may 66 sagid gali bubod tiya gali ka no sinirek may pagkaon sang baboy no so kagati subong no ang sa dalan lakso to kagina sa na mention tong sinirek ndo ka grabe ginto heavy man ang traffic na dira halin sa may SSS gid no going sa north na sining areas agati daw masanay ka na lang gin aksiyonary kay adlaw mo na lang gin ang iyong nga gina tubang experience ha na diri sa may syudad sa Bacolod pero kung magpa-south kay aksiyonary kani ang pinaka traffic ng ganyan area dira sa may barangay naman no sa may Sumag pagkalampuwas mo dira wa ka sa bago sige na kahapad na sini alan kasi sa may Bacolod no ang ma-experience sa nga bugat mga trapiko dira ayon sa may Dalan Araneta sa may Metrodome pakadto sa Isano sini pagkalampuwas mo dira sa Saysay okay naman no kay gagawing dito sa Tangob pakadto Pahanukoy naligwa na ang dalan ang mga pagkalabot na Sumag grabe naman ang kabugat sinisang lakas ng trapiko no kay gati subong hapon no yung mga kauturan tigapon kasi biyahe sinisang tricycle aksiyonary sir nga grabe ang bubo sinisang ulunan no so sige yapon sini ang ilang mga biyahe kagati subong ang traditional jeep no sige man ang ilang biyahe kag punuan gud subong hapon sini amula ni ang diferensya gid balaksiyonary kaya daw maugtas ka kay ang mga nagapark lang sigad sa dalan kabudlay kagutok na katama kay hindi ka maka mismo kung maka-drive naka sa lugar mo gid dala kay ang linya sini may gina-occupy gina-parkingan duga pinagusto na lang gid sang kasisa no so may arabihan sa dala na ganyan may no parking aksiyonary kinakabutang tubang sinisang gate na sang isa kabalay may no parking pagya sister Nga no parking dayat na siya tagiya ba gani basi kaya mo drive nang do not block the driveway dapat yan ng parking ang mayroon siya nga basta ka pinagustuhan kan mga bike lane bala akong kakisang hindi dapat sang parkingan sinisang salakyan kaya iyan na iya ka bike na alagyan kaya makumot na niya ang mga kautura naton nga ang mga bike ga pinatunga nga dapat hindi man sila dapat dira mag-agi paano sila makagi sa ilang linya kay ang ilang linya no ginakupar man sa mga salakyan nga naga parking sini no so ni pasinantuan so, kaya hindi naman na, ang mga driver na ito, aksiyonary, kaya mga nakasiminda mo rin sila guro. Kaya kaya no, malagi na, kaya tamaan ka, gutokin, sang aton sila nga, dala nun, subong hapon. Dre yung, hindi nga street na ni aksyon ninyo, pero hindi ko lang nga, isal.
o sa dalan Rizal Action Eric amo man ang sitwasyon no heavy traffic man rio daw may ano to sa may kasa na to ila ni Rola daw may gathering siguro sa dumdamo tao may mga naga park sini sa Gua Action Eric no may mga celebration guro no kagati subo nga hapon man no sa pag-monitor man naton Adri Action Eric iti kagina do nagsugod ini ang ulan mga alas 12 pa lang no pero hindi man gid amo nakadamol ang pagbundak ni kag ibiskan sige pero inanay naman bala Action Eric ko hinay lang ini ang ulan nga naka-experiensyahan ta no wala man sang pagwaha diri sa mga areas sa kaya syudad sa Bacolod kagato ang mga estudyante man no nga palauli naman si ilang mga puluyan si ang mga day class no so ang may mga night class niya taga-Lasco pa man especially sa may Inay Action Eric no may asa alas 2 na dira nga klase do mga 8 pasado tag 8:22 kinabukan isla 8:30 kaya naman gabi naman no para hindi man delikado sinisa ang estudyante do biskandein ka subo Action Eric no nga mga areas niyo constraint do grabe gid ang traffic no do lain niya kung lune ako na weekend kung no Sabado be kung Domingo do hindi man gid ako ni ang ma-experience pero kung weekdays gani sunod to Biyernes city almost no mga private government mga estudyante nagagwa gid no sa ila sa nga sa tagsa kapuluyan kay may ginatuan gid damo na mga whereabouts kaya na naka-jacket kaya na tanawan kay gulo pa nakapaang kana Action Eric bis ka nag-ulan-ulan so hindi wala ang hangin kanay sa gyapon so hindi mo gitawat siyagan wala na yung sa panalite pero pa ang gyapon kung magwa ka balang ara ka standby din sa mga palasilok so hindi gid amo nakabugnaw no ang temperatura ta subong nga hapon Action Eric no kagati sa aton man nga pag-check sa mga precision sa Action Eric no Action Cell. Dali lang kay antes mo padayon mo sa observation report makama ko na kadali kay kapangilan ato sa lingarilo balikan ta kapag katapos ato sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Gintong dagat ang pagitan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Philippines Standard Time in punto pagot las 5 balikanta ang uton nga report na aksyon na Minado. Dugang sila kag service report sa patrol aksyon sila please come back. Action na, Rick? Yes. Ari na kita sa may dalan. Sila sa Lopez Saina. Kagyan sikyar sa Mandara kung damo pasahero. Ang series mula going to south is in action na, Rick. No? Kagati, sa mga hapon, madamo-damo gid man ang mga pasahero. Kag bag-o lang kitaan sa Mandara. Nagbantay man ang BCMFC. No? Nga unit sini sa may Ceres terminal no kagati subong hapon no sana sambe tagani biskan ka na diin ka ng area sini actionary no naga damo gid ang mga sasakyan sa mga dalanon kagang banyo pang ano lang serbato lang kung makalabot sa mga bangga-bangga kabudlay kisa ka golpe lang ulhot ang mga salakyan actionary no kay hindi man gid tanan nga mga intersection sini may mga traffic lights no sa mga highway lang gid sini o kon sa mga access road man sini actionary na ang makitaan ta sini nga mga traffic lights no kagati ari kita no pakadto sa area sang Libertad public market so kadamo sang ilang baligya nga pinyaw do ka ano pa ni alin mo Don Salvador panigurong pinya nila actionary ka na tumpok-tumpok bala tag 5 kabilog tag 100 naguro ilang baligya sini o dagko kaga tamis na mo ay do nakatilaw ko daligad bakal no oo tamis na basta Don Salvador halin nga mga pinya actionary nakagaga yelo nag actionary Pwede ka tilaw. Tilawan. Isili mo tamis kasi tilawan ta. Oo, tamis na da. Sa may sa bagsakan sa mga kilid sa Libertad lang area. Lagi diyang sugit siya sa mga tilawan eh. Oo. Ano? Pero pala ginahunat mo ka tilawan ta. Ano na ang desisyon? Imo desisyon eh kati hindi mo tamis eh. Tanamon ta kung tamis eh. Tamis ginalaya. Tamis ginaya nga pinyad. Subong ta ano naman goro. Siso naman sang tig-Indian Minggo. Kada damo sang Indian Mango. Di ba ligya sa may Libertad. Actionary ganun ka mahal no? Oo. Pero sa may dana siya kung tigani pag nabot. Kasi alin kaya bukid actionary kaya mga manggat. Ito. Hindi nga panghatag lang gani. Ayaw mga Indian Mango. Pero pag nabot tag 25 ang bilog. Tag 25? Oo, ang mga napanitan, di ba lang ginalibod? Oo. Taga 25, negati daw kinilo, ni ang iban, baligya, may araw, 80, may shin man actionary. Do ka mahal daw? Oo, kamahal. Ang bako gani sa Montoya daw, ginapang hatag na nila, mga haboy, kaya sa padbalay. Kaya pang haboy,
nga ano mo nga type bala sa ang color sini nga mangga. Oo. Pero mangga man siya gyapon. So wala kagi na dito tag 40 ang kilo. Sa diriya medyo mahal gid man. Nasa sa mga uma-uma yabi actionerek no barato ang kilo sini. Pagkalabot gani ang saging man. Lalo, ikumpara ng Black Generic ang uma kag syudad na Oo. nakadako lang gid sa nga diferensya. Correct. No, dito sa umaya, sipi na tayang baligya generic na makabaka ka 30 ang sipi. Diriya tag pila, tag baka siguro saging, hindi binilog. No? Binilog kag kinilo. Pag ang saging, hindi ko siya kinabaligyan, ginakalburo pa. Oo. Ang lain man ang sabor tood basta ginakalburo sa generic. Oo, namin ang saging nga nagluto bla saya sa puno, ka sa iyayab lang nga puno. Lain generic kung sa puno ang ano mo ang ginakalburo gani daw babalaan mo gid no sa sabor sinik kag ang mangga no ang ginakalburo man ang generic. Kay kung ginakalburo daw tinlo gid ni sa tan-awon wala bala mga tulo sang iya sini nga ano generic duga o kon ang ginatawag tan tagok. Tagok. No? Ang tagok kay kung may tagok niya generic na mo ginang ginapa ano lang tawag nila ginahagay lang no nga pabay mo lang sa nga maluto namit nga na maluto nga hagay lang Correct. ang paho sini generic no kagati ang mga balatong madami sa may bagsakan ng generic no pero barato lang di ako mangumpra ka sa may bagsakan gid sa Libertad. Oo. Damo na pagkalabot na sa mga talipapa 30 na ang balatong kaya 2-5 Oo, damo no? na ang bugkos makabakal ka pulo ka piso 20 damo na nawakapuli ko gani madala ko de kong damo na to utan. Nan. Nagabakal man ko to pero ti barato ti generic. Dala ka to, balik ka to sa inyo sa kabangkala, dala ka di utan mong puli, kay pa laswat ka kayo jumari. Oo, barato. Tiyan mo, kapayas, may tag-tres, makabakal ka na, diri pulo. Kumplituhon mo na magdala ka para nga makakaon tas ang laswali niya sa kabangkalan. Oo, gani. Kaya Nautan. natulat ko kung may mga rambutan pagdala. Ay, Man. barato na tayo. Oo. Kilo, 40, 50. Pagti, maharlika, panabala kang lukaba na generic. Ay na. No, ang oo. Nara, rambutan nga pagkaon, may pilit sa liso ang ano, Ang? na daw ganuton, wala nga type kung sa, kung sa na. paho pa daw ganuton. Oo. Nga, ang aray, ang dito sa amon, kakauklab, gina siya sa ano, generic, no, sa may iyang aliso. Oo. Ang ano sini ang unod sang rambutan no Oo. kay gati damo lang to sa mga karaluton sini ang generic no ang mga ano nito kamote na waling hoy basta tig-ilinit lang ti kung magtigululan di laka-laka man ang ano sini ang baligyanay o Oo. nang kuha sini ang generic no ang harvest kag gati mais. No, ang ginawa to, mais kalabanan sa Namin mo. mais, pilit bala? Pilit, oo, Pilit, pilit yan, kalabanan dito, pilit gina generic. Pilit So, nga mais kagati, nga kuan bla nga Bisaya. Puti, oo, Bisaya. Nan. Tamis, nami ang palusang na ula, ginapalusang ang sa una ang anagid. Ang uso dito, nang kudpuron mo ni sa generic. Ara pa na nga po ng pinarusangaw. Oo, kagabutangan sang kalamay, kundi man alupi nga mais. Okay. Nagaling kay laka ni galing ang aluping nga isubong kay tika uti man obrahon. Oo. No, so kaga amana na galing no sa may biskandiin kasubong nga mga market ti ang maobserbaran mo gid no kay ma-experiencehan ang pagmahalya sa bahin sinisang mga Ricardo na actioneric o kon sang panakot no kay ti December na subong majunon talaga ang Bombay subong no duga ang kilo siniga 180 na pasaka sini actioneric no so sini sa mga kauturan naton diri nga nagabulubaligya no sang mga panakot sini actioneric no kagati seasonal man mo gali kiti pagpatakon sa Bearman siya gataas kini no kay damo na nagakinanglan sang mga lamas especially kung holiday season na action eric so diri sa may area sini sang UNOR no ang makitaan taman diri almost man sagwa sini may mga parada nga mga salakyan iya ka mga maestra ko mga estudyante ni kagati ang iba puli naman ng estudyante diri sa area sini sang UNOR action eric so party action eric na sa aton diri nga pagalibot-libot sa may syudad sang Bacolod wala man sang problema na subong hapon amay notod si Action Nazel Minado balikan ta sa nabilin nga mga minutos ang yasaning observation report. Action Nazel diyan ka check ta si Action Cell no. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:08 na balikan ta si Action Cell sa signal nga nautod sa sining matinion sa aton sining pag
pangalagad, no? Action Radio Philippines Standard Time alas 5:08 na. Diri sa inyo sininga palatuntunan ang ulanti sige gyapon sa syudad sang Bacolod, no? Action Cell, sa labiling nga minutos, please come back. Yes, actually, Eric, sana hambal pa na, no, nga mga nag-drive sini, nga mga kauturan naton, papuli naman, no, mga kauturan, tao ko, nagpangape na, samtang nagakaon sang ilang, tinanok kasaging, nga ginasuso sa tinabal. Daw makalalaway. Maghalong gid kita tanan, especially subong ulan-ulan ang panyempo sin Action Eric, nandigin magsalay-salay para layo sa balatian. Action Eric, kami na ang latest update nga madulog sang patrol, ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kinaksol na Sir Minardo report na live gikan sa patrol. Balikan na siya karon sa last kag final stretch. Sa inyo patuturan na tipo niya sining mga aksyon balita. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:10 na. Balik kita. Magbalik naton report na gikan sa ato sa mga patrol na unit reporters. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Joy Dishwashing Liquid. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure. Pabalik diri sa itong mga lagad, action report after edition, Biyernes nga presentation. May nga po nila kay Migo ko Engineer Marlon Posisyon. Naga-travel sa kuno. Upod kay Toto Valenzuela. Halong na da Engineer Marlon Posisyon at sa kay Toto Valenzuela da sa inyo nga pagbiyahe. Naga-monitor diri sa aton sila nga pangalaga. Sa takuling ga-monitor man sa aton si Richie Toribio o si Mongcal Torilla sa Bidalbagan, pa-check attendance lang. Si Terz Vergara Sancho, pa-check attendance man sila ni Inting Biboso kag ni Doy Arthur. Ana sinoro may hapon sa DSB Pandanon, si Connie Laparan Araman, si Manjo Arnejo, si MGS Candido Hildore, naga pa-check attendance man sila ni Diding Alojamiento, Beli Albay, Jenny Solgon and family. Kay classmate ko dira Romel Pagsuberon sa Valladolid. Mayong hapon lang dira sa inyo ha. Kag mayo lang dira nga pagmonitor. Ang ining maulanon nga panahon sa Visayas, dala ini sang low pressure area nga nakasulod na kahapon pa sa Philippine Area of Responsibility. Para sa subong sa 610 kilometros ang hinatuan Surigao del Sur. Ining LPA nagapaulan sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ika-18 ini nga bagyo kung matabo ay according sa Pag-asa in the next 33 hours posible mangin bagyo ining LPA. Kung mangin bagyo na ini siya, tawgon ta siya nga si Bagyo Rosal. Medyo kabulubaskog ini nga ang Bagyo Rosal. Dako ang posibilidad nga ang LPA mahimo ni siya nga bagyo nga ngalan si Rosal. Ining maulano nga panahon, amo na ni siyang efekto. Pero hindi pa ni siya bagyo. Ang bagyo ni sa ika-18 ni siya nga bagyo sini nga tuig 2022 kay ti sa bulan sang Disyembre mga duha pa tubtob tatlo pa ka bagyo ang aton nga palaabuton. Di basta kanilain ang panahon kag tiyempo extra man kita nga paghalong ha. Ayaw lang ta mag kumpiyansa na binigay sa aton bala nga mga mangisda nga nagapangisda kon kaagahon. Kinanglan mangin sigurista makita kung daw lantay nyo nga dumadlos ang hangin
dugangan pa sa daw mulumadlos nga paghampak sang daragko nga balod. Kung pwede lang, medyo pulo pa huway tanay. Ato na, ti bugas-bugas dalagas mo na, pero kung matabo ka sa dagat, sa kalalawran, ti budlay man. Mo na nga basta gani, may mga katulad, sini nga mga balita nga may LPA, kagbase mangin bagyo, kinanglan extra careful kita da. Hindi nang mangin complacent, budlay bla. Mangin complacent kita, mahatag kumpiyansa bla. Sa mo nga mga lakas sa panahon kung kaysa ti ang mga bulo run out, hindi taman kung kaysa malikawan. So kinanglan nga mangin sigurista makita. Kung kusulingon, sa tiprano pa, pang-charge na dang aton nga mga kinanglanon just in case mag-run out. Halimbawa, inyo dira nga charger sa cellphone. Mga cellphone nyo da, pang-charge nyo nga daan. Ang mga suga nyo da nga ginagamit kung mag-run out, gina-charge, pang-charge nyo na. Preparar kandila. Mga mo na bla, posporo lighter. Mga mga basic na kinanglanon, basta medyo malain ang lakat sang panahon. Kung saan dito mapaktan, nga run out gulpi mo. Sa mga mamabanggi nga sa kahoy, gasabit sa linya ka kuryente, sa may matumba nga kahoy, mga bla. Kung sa overload, galulupok atong transformer, pero kung always alerto kita, 24 hours, hindi ka matamaan. Mga kinanglan, maging sigurista kata sa amo nga lakat sang panahon. Ay pagid ang mayong balita iya sa sunod ka semana, may ginatawag nga big time rollback. Wow, big time rollback. Dason semana niya. Manubo naman ang presyo sa nagapanguna nga mga petroleum products. Next week ang gasolina may pagnubo dugang nga 1.40, tub 1.70 centimos. Butsilingon, 1 peso and 40 centavos pakadto sa 1 peso 70 centavos ang gasolina. Pagnubuin na, ang sa diesel do dako-dako iyang pagnubo ho. Alin sa 3 pesos pakadto sa 3 pesos kag 30 centimos. Ayun yung mga bulbalita nga muni kay saan payo maulumpawan man tabla. Kung kaysa magsalig kita sa pulo pa sa kaili, kung kaysa daw gabalaod man kita mo, kung na mo na yung mga balita, kung kaysa daw gawa as mang ginahawa ta pro piar ka mo, tamak mo tiyang diesel, ang buhay niya gid 3 pesos hasta sa 3 pesos kag 30 centimos. Sa gasolina ti 1 peso and 40 centavos pakadto sa 1 peso 70 centavos. Ayos? Ang mga taga-Tasoy's Farm. Ito sa ito ng mga taga-Tasoy's Farm mo. Para sa may Purok Size, Barangay Alangilan, Raquel Buelaferte Martinez. Si Joseph Arizaga, ramana. Uy, paring kita lang sa guys sa Tokyo, Japan, nga monitor man sa ito, no? Si Angela Villarosa, taon nag-monitor man sa aton ho. Alin na kay Max Sagutaon nag-monitor gid sa aton. Salamat gid. Ang mga Operation Tulong Task Force Group na tonda, ang mga taxi driver sang Action Radio ga-monitor gid sila, no? Ang traffic sa mundo di maintindihan. Damo na gid sa lakya, no? Sa ang aksidente ko sa hindi bugay mapaiway mga sulusantikanay, mga bulo bagrianay da, hindi ko sa malikawan. Kung sa kagutok sandalan, tika na lang kung ikaw driver, pasensyoso ka. Kung permi ka lang manginit, dali na masaka, dugo mo. Dali mo na sa ibang driver nga sa lawayon. Itsindiho mo na lang damo sa lawayon, ang driver sa Bacolod, ang Negros Occidental. Kung sala sa driver nga nalantaw mo, nang lang relax ka na lang, kumud-kumuri na lang, ikaw mag-ria ka da, huwag ka magyapon, may imo da. Bla? Kawalain na lang da.
kumod ka na lang kay kung magpanita kapag ka magpaninggit kita sa parehas mo basi wala ko ng halinan sa inyong ikaaway. Na lang kung ikaw driver palabaon mo gid ang Korea mo kag mangin pasensyoso para nga likaw sa disgrace. Hindi ka na kuha ka na pulo pa mo yaya ko lang nga ikaw lang yada hindi na pagsinggiti kabuyayawa ang parehas mo nga driver. Isa gahalin kag-trigger kung isang mga insidente nga hindi dapat matabo mo. Damo na sa mga kaso sa traffic altercation nga ginagamitan sang gun, ginapaniro. Natungod na sa traffic altercation. Ibang usami mga ginataklos ka mga ginabitbit ng gun mo. Kung ikaw para ka sa lugar, sa piyak to si taon mo to, kabalog isita mo may gun bla. Baw, pura palayo lang. Amo na nga kilanlan halong kita. Pagpalaba, pasensya. At ang pag-insindi, wala kagidira perdihon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:25. Pagbalik naton, report na aksyonan, kaaksyonin din. Pagkatapos lang, sa ato importante, dugang pa nga mga pahibalo. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. This portion is brought to you by ACS Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan.
Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang Mga report na, gika sa to sila nga mga patrol unit reporters, mantis sina, ay hapon dira kay Julie Militado Patrimonio. Sa kay Mikey, sa Kabangkalan City, umalumina may hapon gid. Milili-uligo dira sa Vani Cafe, tangob daga monitor gisato no. Si Lani Hulagay sang Puro Quezano, Barangay Elis ka monitor gid. Siling ni Evelyn Sinaon. Ang pamilya Balsimo sa Barangay Santol, Etik Minerbaga ni naga-monitor sa ato ng panami alin kay Nancy Balsimo sang Barangay 35 Bacolod City. Kay Ray Flores Barayogada, mayad lang nga hapon, mayo lang nga pag-monitor. Sige, i-check ta na mga report na gikan sa to siring nga mga patrol unit reporters. Una-on ta report ni Action Art Ayopon gikan sa New Government Center. Standby sa report ni Action na Eden Abuso. Pagpanghawan kuno sa mga spaghetti wireso sa palibot sa syudad sang Bacolod, nagakinanglan pa sang malawig nga panahon suno sa kay City Councilor Al Victor Espino. Ari sa Action Art ay hupon. Line number 2 sa report. Action Art panghapon, please come in. Bangon Action Eric sa nakita ang kabudlayan sang task force sa spaghetti wire sa gintukod sang city. Nagapati diri si Councilor Al Victor Espino nga atong estimate niya primero nga isa ka tuig lang matapos na ang pagpanghawan sa mga spaghetti wires. May ara sang pagbago sa statement niya sa mga daw kay based sa ila experience hindi dali matapos no kag tuman kahinay ang trabaho because man sa pila ka mag-consideration hindi mo man pwede na ipangbukrason lang kay pwede man mapiktuhan mo ang pila pa ka mga linya sang telecommunication companies nga may kaagip nga supply kag nagahatag sang internet connectivity kag communications sa mga subscribers. Susunod diri sa kay Councilor Al Victor Espino, ang ila estimate, ang iya personal nga paglantaw, sila niya posible matapos ni siya mga 2 years and a half pa. Ti timing gina nga manugtapos man ang administration ni Mayor Albi Benitez. Kay sila niya ang kapilugan nga Metro Bacolod, hindi malang ni kaya highway kag mga Yaris downtown ang tutukan, kundi pati ni mga kalimok sa mga barangay kagapurukan nga may linya sang kuryente nga may aral sang nagakinambod lamang nga linya ang paghahawanan sang task force ng intukod sa din ini gina-compose sang nagkalain-lain nga mga telecommunications company. Yari si Councilor Al Victor Espino. Wala ni sa untat. I recanted my earlier statement nga siring ko nga matapos ini in a year's time. But we realized nga kadako idali sang extent sang pag-implement sang ini nga programa. Ako nang ginalantaw in the next 2 years and a half pa ni matapos ang ini. Pero sige, wala ni untat nga pag-implementar sa sining nga programa. Tamaan gikalaba, we need to get ang parayag ni Councilor Al Victor Espino. So nagtawon ta ini no kay actually ang iban diri nga mga nauna lang napang kakaso ko na napanguha napang inahawan abi o kung na collection lang mga spaghetti wires. May ara nga himuon mo nga memorandum of agreement kay donate ini sa pila ka mga pangkinahanglanon nga pwede pagamitan sining mga spaghetti wires nga mga projects sa tagsa ka mga barangay. Kag grupo dira nga pwede maka-avail sining. Amo na balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay hupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat kita Action Art tayo hupon ti amo nang ambal ni Councilor Al Victor Espino.
Hindi madali-dali nga pa tapos di pagkakasting mga loy kag nagakalabit ng mga wires da. Tawag lang nga spaghetti wires. Wire na ginagamit kag mga daan na mga siguro mga isa pa ka tuig or mga duwa ka tuig kag tunga siguro tinakulo kompleto na kay Councilor Al Victor Espino. Alin sa report sa New Government Center, check tang update mga balita na tipon ni aksyon ni nagabuso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon din line number 2 may hapon piskamin. Diyan sa sinarek ng kalipay sa sila ka mga chief of police diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Matapos nadugangan ang pila ka mga lugar na gindeklarar na bilang drug-cleared barangay sa Philippine Drug Enforcement Agency, wala labot sina base man sa rekomendasyon sa ina sininga local government units sa DOH iban pa nga ahensya na kabahin sa Regional Oversight Committee. Sa ginpatigan nga Regional Oversight Committee deliberation kaina sang aga ang barangay 41 diri sa syudad sang Bacolod ang gindugang sa mga drug cleared barangay kag gindeklarar na bilang drug free barangay. Sa syudad naman sang Bago ang barangay sa Talok Kalumangan kag Don Jorge Araneta ang ginakabig naman nga drug cleared barangay. Sa Banwas ng Binalbagan amo ining barangay sa Bagroy, San Pedro, Santol kag Biaw. Sa Banwas ng Calatrava drug cleared naman ang barangay Minapasok, Hinubang, Tigbon, Repolyo, Cruz, Ibimagalon naman amo ini sa barangay Tanza. Sa syudad ng Escalante, ang barangay Cervantes ang gindeklarar naman bilang drug-cleared barangay. Barangay Canroma naman sa Banwas ng Pontevedra, barangay Kamangkamang sa Banwas ng Isabela, barangay Libacao kag Mahalang sa syudad ng Himamaylan, barangay Santa Cruz sa Banwas ng Murcia, barangay Salamanca sa may syudad ukon sa Banwas ng Toboso, barangay Tortosa naman sa Banwas ng Manapla, kag of course ang nagkumpleto dirang drug cleared municipality sa Banwas ng Candoni amo ining barangay Poblacion West kag barangay Poblacion East. Nakita mo to makita sa gina-action direct kay Sir Kulana kay siya subong hepe sang Banwas ng Candoni ang kalipay gid kag nagapasalamat sa suporta sa pumuluyo subong man sang mga barangay council sa pagpabilin nga mangin drug cleared barangay ang ilat sininga barangay kagabay patayuyon lang kay ti sunod sa PDA action Eric kon mag-monitor sa liwat sa revalidation nga may ara naman sa nagabaligya kag nagagamit sa illegal nga droga sa nasambit ng mga barangay. Kakasto naman ina sila kag maghulap naman sang pila ka mga panahon nga maka-apply sila liwat kag i-evaluate liwat sang mga local agencies para liwat madeklarar birang drug cleared barangay. Balita gikan sa Nokpo ang Action ni Action Idremoso. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat kid Action Idremoso. Congratulations sa mga barangay sa mga banwa ka syudad nga nangin drug cleared barangay. Ang inanunsyo sang Philippine Drug Enforcement Agency o kun PDEA. So wala ina nagakulugan nga kun drug cleared barangay ka na, why na droga. May posibilidad nga masulod pang droga. That's why nga i-maintain ina kag i-sustain ina sang LGO sa iman sang Chief of Police concern i-monitor na da kag mismo man ang barangay ma-concern nga anunsyo nga drug cleared barangay sila nga mga barangay official ang mag-monitor man sa ila barangay. Kung bala, why na sa may nagasulod why na sa may nagabaligya, why na sa may gagamit. Hindi na kay kumo nga drug cleared barangay na. Kita nga mga barangay official, mapawala na lang. Kita nga LGO, mapawala na lang. Kita nga Chief of Police, mapawala na lang. No. Mas kinanglanon nga i-monitor, pag i-sustain. Kaya mo itong hambal sa taga-PDEA nga kung madakpa nila, kabalaan nila, nga after anunsyo nila ang drug cleared barangay kag sa ulihi may ara ka nagasurod ka nagabaligya ka nagasuyop naman da kakason nila ina kag babalik ka naman sa kanding balik ka naman sa puno. So muna nga aton nga mga barangay official hangkat ina sa inyo nga once gindeklarar like halimbawa barangay 41 diri sa Bacolod
gindeklarar nga drug-cleared barangay. Di ang kapitan dira sa Barangay 41, upod sa iya Barangay Council, mangin agresibo sa pagbantay sang ila barangay nga hindi na masudlan sa mga malaing ginawa nga nagagamit ka nagabaligya sang droga. Hindi lang kasi nga magpawala at kasi mo ati tapos na. Wana drug di sa aton sa Barangay 41. Ma-enjoy na lang ta, mapawala na lang ta. No. Mas kinanglanon ang inyong maid-id na pagbantay kag pagmonitor. Base, keyboard ka naman, dugay-dugay may raid, may bypass sa imo barangay. Hindi ka uluya. Dideklara ng barangay, drug-cleared barangay ka na. Tapos dugay-dugay, ang pulis na ang pidiyaga, pinalumba da sulod sa area mo kay magin raid sila ta magin bypass. Hindi ka uluya as people. Muna nga ito dipinsahan nga mga barangay official. Once kagideklarada sa PDEA nga drug-cleared barangay, i-sustain ta. Na hindi kita liwat mabalikan ka masudlan sang laing ginawa nagagamit ka nagabaligya sang droga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:40 na. Pagbalik naton, dugangan ta ang aton nga action balita pagkatapos lang sang ato sini importante dugang pa nga mga pahibalo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado, kau ba'y protektado, ang pamilya ay... Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life.
By the way, nag-remind lang ang taga-DOH ha. Ang pagpamahog sa dinggi, ara pabla. Sabi nyo, wala na dinggi. Ito na monitor nga ito nagsaka-saka naman ang kaso sang dinggi sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So, i-sustain to. Pag champion ang ginamit mo, may pagka... Ang tawag lang nga 4 o'clock habit. Pagpanilhig, pagpaninlo, pagpaaso, para depensa tabog sa lamok. Kag say mangyapon COVID-19. Ang rejoinder kag reminder sa aton nga mga health expert nga magpa-booster shots gid. Edo nagabago-bago ka nagalain-lain ang similya sang COVID-19. Kaya gid yapon ang pamahog. Sabi nyo, wala na COVID-19, may anak pa pala. Lain-lain nga mga variant kung isa nagatuhaw. That's why nga sila isang Department of Health i-sustain ta ang pagpabakuna. Kung kompleto ng vaccination, magpa-booster shots. Ay kitang lanon pa mga isa-dua pa kuno ka booster shots mo. Parang sigurado gid na may idepensa ka padugang sa lawas mo. Kung nagada sila sa DOH, ay laing nga mga similya, variant sang COVID ang nagatuhaw. Hindi lang may baluan kag mapaktan. Basura, basura, abaw. Basurero, sabi, obrahon tang obrata daw niya. Kasi sila kobra. At kumarinyo, paningila ni nga serbisyo sa Bacolod ang IPM. Dara sa barangay Panukoy daw. Kadama pagyapon daw sa wala nila makuha nga basura. Daw pa nakadlaw. Ano nga sitwasyon ng pangabuhi. Tas na. Waya sinso, tanang Pilipino magamuni. Gilang kasaw ta. Pila na takadlaw ang basura ta sa amon. Nagyang kung ta sa akong bangga ho. Na dugsing ka ginaguyod sa mga idos tong adalan. Ay ka mga buwisit man nga. Okay, IPM. How are you? Gid daw alaw gid serbisyo. Nga punta na kay Ray Flores Baryoga, monitor sa aton. Si Georgia Gargasiran sa kusina baw ga monitor mano. May hapon gid. Kay Nong Mulo Batang, driver ni Kap Bibing Noble. Sinong Mulo Batang ga monitor ka nagalantas sa to nga Facebook live. Sila ni Kagawad Imbong Jocampo sang Maaw. Kay Lenny Di Diyos Di Irio, mayong hapon gid, may lang nga pagmonitor da. O si Madam Jocelyn Song Comidya. So, gid sang Action Radio, si Jocelyn Song Comidya. Perting abilidad, no? Yung mga suki nga bisa taga-abo ni Bugas ni Iso ya. Sinang Jocelyn Comidya. Ay puwerte. Si Nanay Isabel gari ka monitor man no. Siling ni Nong Eddie Laos. Nanay Isabel, ngayong hapon da bumuli nga tugnaw tigululan. Sampat gini ang kape mo. Ay, kape lang native. Tapos may saging ang habal-habal. Tapos may tinabal ka agoy. Tululaway mo. Mga uma-uma mo ni paborito nila yan mo. Saging bla. Saging sabang. Nangin serbi nila ina nga paborito. Ti amo ganang namit ya. Sampat sa kape. Sa mga uma-uma bla. Nan. Sa una, hindi pa man usong kape sa una. Pero sila lang sara-sara. Abaw. Bugas bla nga ginsanlag nga daw kape man. O, kataho man. Parisan sang pichuka, agoy. Pichuka blang daw pilit pa, abaw. Nami sa kabuti kahoy, pichuka pa naman kabuti kahoy. Kung pilit, lupakon mo agoy.
Kampiyon mo. Wala labos ang saging nga pwede namin ang saging linupak. No? Wala mo katilaw, kuan, kamunti kahoy nga linupak. Namit daw. Daw, klamay hati. Pero mas manami ang linupak nga saging. Bilang saging nga linghod. Nan. Linupak, parisan mo ka daw bulubutong butong lubi bla. Agoy. Kananam. Hindi man na mapanos kung kuan mo. Mas namayo ka lang mag-ubra. Mga hampay sa uma. Muna nga tigulula na baw. Payag-paya kada pulo pungko kada kag pulo pag kosimano. Ano man ang pensyonado man. That's life sa kuan mong sa uma mo, no? Sa pisang ka sa uma wala gutom. Bla, taga uma. Mga amigo ko, mga parinti ko, mga pamilya ko sa una, wala gutom sa uma basta pisan ka lang. Kagulagarding ka da, baklo mo pa sa tindahan. Baklo mo pa sa merkado, pwede ka katanong alugbati, daon kamuti. Mga saikwada. Baklo mo pa na istindahan ka mahal. At kung kuan ka lang, kung pisan ka lang sa balay mo sa uma, waaya gutom. Isa, kung mayo, laba mo humayan. Tinabungos man nga, no? Tinabungos man nga umay ang imo sini nga stock, no? Las 5:50 balikata kato si Patrol with Axona Zel Minardo. Baloonta na tipo niya sila nga mga police report. May hapon dira kay Junji Mendoza. Junji Mendoza and family, happy listening. Sara-sara siling ni Ana Sinoro. Ano, sara-sara? Sa una, sara-sara, tama. Si Inday Ana Sinoro, no? Uy, kay migo ko Homer Kahipo. Hey! Taga-oma, pre. Present. Si Toto Homer Kahipo, taga-oma. Tiway kita da. Manlok Bisaya, way kita da. Pre. Sige, taga-oma ka, be. Patalawa ko sa Bisaya mo nga manok da. Ito ko daw, Bisaya mo da nga manok, eh. Pari Homer Kahipo. Basta si ka pari Peter, si Direk Auhiro da. Check na si Action Cell, Minardo sa Patrol. Action Cell, please come back. Actually, ginahulat ko sa isa ka-transport sector kung mayara ipadala na route plan na kung traffic plan ang Bacolod Traffic Authority Office angot sa one-way traffic scheme bagod mahibaluan ang mga public utility jeepney drivers kung maapektuhan ng ila mga rota sa pagbiyahe sa syudad. Sino kay Albert Villanueva, Secretary General sang Samahan ng mga Tsuper at Operators Negros, nga wala pa sila sa ideya kag ihibalo sa ipatuman nga one-way traffic scheme sa experimental traffic plan nga ipatuman sa sulod sa 90 ka adlaw gani hindi makapahayag kung apektado ang ila pagbiyahe. Sa piyak nga bahin ginkumpirmar man ni Villanueva nga yara naging tipon sa Bacolod City Admin ang mga expired nga prangkisa sa traditional PUJs abogod ang syudad na ang bahala nga magpa-renew sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Dugang pa ni Villanueva, nagapasalamat man sila sa moratoryo maginhatag ni Mayor Albi Benitez agod makapadayon sila sang pagbiyahe nagalao man si Villanueva nga ma-renew ang ila mga prangkisa. Balita gikan sa Patrol, ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kit Action Cell Minardo. Report sa Patrol. Padayon ang pag-tiri-tiri sa kalibutan. Padayon galing ulan sa Bacolod, no? Tanong sa ibang kabanwa, kagsyon, kamusta ang panahon sa inyo? Pero may da panahon na sa inyo sa southern part ka daw. Ang southern part ka na nakalili ko daw kasanag. Ang southern part sa Negros Occidental. Ang sentral ito daw mo nagadulom. Dili sa may Morsa, DSB lang ang lugar, oh. Nagadulom to ang kalibutan. Ay, puwerte, no? Nakakuha na mo kilibot kung isablo sang panahon, no? Kasi ang gulpil ang gatag iti-init pagkahapon. Ulanan ka ba? Kung mahina-hina immune system mo, alaban ka sa balda, trangkaso, eh. Muna kung magwa ka mo kung maglagaw ka mo muni oras, galing kati ibang tak, ano man maglagaw kati maglagaw ka mamiyuko na tas balay ta, mangimos, sa maglagaw ka
Kundi ang mga malparahay sa kalibutan, mga ulan, karaing. Sila sa aton nga mga tigulang. Amo na nga kinanglan, di lang ta magpaulan. Kasi kita mangin biktima sang trangkaso nga uso subong. Trangkaso, ada ng indikasyon na sang kwan, parang tanan ng panakot sang COVID-19. Ay, puwerte o. Inulan man kuno dito sa Banwa sang Ibi Magalonaw sa Sarabia. Ay gali ka. Pero sa may southern parts ng Negros na kung nag-ulan man sa inyo. Inubaan si Palay, Kawayan da, Kabangkalan. Musta da ang chimpo sa inyo da. Ay hapon dara kay Angela Villarosa sa Gutaon. Naga-monitor gid diri sa inyo nga palatuntunan. Damo sila gali daw ga monitor sa aton. Salamat gid. Te, gusto ko pa chimpo ko lang alang na. Ang inyo palatuntunan action report afternoon edition. Liwat ini magatakop. Balik naman ini buwas. Opo diri sa itong mga patrola unit report sa action na palagad karon nga hapon. Action Art Ayhupon, action Eden Aboso, Zel Minardo, back to back sa itong piloto, action Nino Bugina. Opo diri sa itong technical partner sa studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, back up diri sa itong IT expert Sir Erwin Dutilios, action JM Baikin. Dito sa transmitter, control tower, barangay Talok sa bago, si broadcast engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyong regular ang korman sa sininga paltutunan, talos kita diri temporaryo, pero kita na kita karon na 9:30 to 11, Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanong, salamat gid sa inyong papamati. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.